Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on THEVAX. Immune response or ang aton nga lawas ginabato man ang COVID-19 virus sa aton lawas. It depends kasi on how severe, gaano ka grabe ginalatnan kasang COVID-19. Maybe I like to compare this way. Kung may natalit kita sa ulan, of course gamay nga sipon lang tas nag-ayo kita, no. Pero kung nagdanaw ka sa baha of course mas grabe gid yang exposure sa virus kung for example, comparing lang sa kadamuon sang exposure natin sa sa virus, no. Kasi going back again, ambal mo nga asymptomatic gaayo man, di bala, because maybe gamay man lang sila, it so happen lang nag-positive sila, ang ilang nga body nag-recognize na ay may COVID-19 ang tao na ni so nagbato ng lawas, no. It really depends on the degree of infection. So hindi ko mahambal kung sa hiligay noon, pero yun nga gaano ka grabe ka na hawa sa COVID-19 inasa kag gaano ka grabe ka na hawa sa COVID-19 kag gaano kabaskog man ang lawas mo o kahinang lawas mo sa pagbato sa COVID-19. Depende man na. Ang iban daw, gamay lang sa COVID-19, pero kahina sa lawas nga na naglaway pamatsyag nila.